balita, komentaryo. Kumusta naman mga pinalanggan natin nga mga tagpalamati? Siyempre, welcome naman sa itong pagpangalagad sa This is My Life. Martes ng edisyon, Marso 29, tuig 2022. Pangamusta? Kamusta ang pagpaniyaga sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamati? Okay lang? Yes, okay lang, Tito Wilma. Gani, relax lang ka mo dira. Updanay kita tugtugtak na stress, iya ka karon nga hapon sa inyo dira mga lilisuan, 684 kilohertz. Kag magluwas na araman sa mga nagka-FB Live, no? Paagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. May chat room man kita dira para sa inyo mga greetings, para sa inyo mga mensahe na inyo mga opinion sa iton man nga ma-share sa inyo sa sininga hapon, sa iton man mabasa nga sulat sa sininga hapon plus man ang aton tag sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw. Okay lang ina siya. Ha? Kag magluwas sina, pwede pagi kita maka-update pagi man sa sa YouTube, no? Search nyo lang dira sa YouTube Action Radio Bacolod Live Night. Kag syempre amon website, bisita man kamo sa amon sa ni website, log in lang sa www.actionradiobacolod.com.ph. Well, anyway, sa ito naman FB Live, ang amon sa inyo mga updated, yung mga balita na mga flash reports namon, breaking news, tanan nga mga public affairs programs sa Action Radio, ara dira. So sa mga naga-like, ang mga naga-share sa amon mga programa diri sa Action Radio Bacolod, amon gid inatanan, ginapasalamatan sa inyo. Kalipay na namon nga makaupod namon kamo sa tagsa ka programa, kag kalipay na namon nga inyo ma-like, inyo ma-share ang tagsa ka programa sa Action Radio Bacolod, plus pagid sang aton sini mga matahom nga mga drama. Kag ang mga balita nga mabasahan ninyo nga matipon sa amon sa ni News Center. Ha? Gani, relax lang pa mo kay na sa mga magapadala naman sang ila mga mensahe, greetings sa mga nagapangayo na balasang textmate. Ang mga maayo lang mga anak ha, hindi lang kita manghalit. Kaya nagapangayo sang textmate, ila kalingawan man lang na. Kung kamuman ang gusto makig-friends sa ila, ang mga maayo lang mga anak, hindi talang paghalitan ang aton chatmate. Aton sini mga textmate o callmate man. Kaya si Tita Wilma, nagakalipay gid ko kung magdamo ang inyong mga friends. Nagakalipay gid ko nga mabatian halin sa inyo nga magsiling kamo. Ay, Tita We, girlfriend ko na ako na yung textmate. Ay, Tita We, mapakasal na kami. Tita We, mamaninay ka. About subong pila nakabilog ang bata. 3 na. No may ara man nga nag-alasawa. Hay sa norte, sa central, kag sa sur nga bahin sa Negros. Basta sa kalipayan kag sa kaiyuhan o ninyo si Tita Wilma. Kung ang pagpanghalit mga anak, hindi lang kay kung karmahon ka mo, ay ambot lamang gili. Ano panyagan nyo? Pa-share naman diri sa amon? Simple lang tuwin na kay gadali. Kubi mo, Marguso, ako na, unagi ko permi nga ma-share na isang akong panyaga. Marguso. Gaging butangan itlog. Gin-sprinklean ko lang. Sprinkle gid yata we. Inbudburan ko lang sang sang lemongrass kami ara nagatag sa akon bala powder nga lemongrass no nga tanglad. Gisa mo lang sa kamatis, Bombay kagahos. Kung kisaway ko na ginagisa, ginalunod ko na lang po kagina, naggisa ko gid siya pero sa olive oil na. Kay pwede man siya nga ibutang mo ang kamatis, sibuyas Bombay kag ahos, pabukalan mo lang siya gamay nga maluto lang siya. Tikoy naman kaga tubig sa sa may amarguso. Kaya kuya pagka andis ko slice ng amarguso, hugasan ko na siya anay. Then slice ko na siya kung anliso kag slice so na. And then wala ko na siya ginahugasan para hindi magwang iya pait na. Siling nila tawi paano madulang pait. Simple lang na.
Pamo ka na. Kung malunod mo ng amargoso, siguruhon mo nga hindi mo siya pagtandugunat unless na feeling mo na-absorb na siya sang kainiton, nga medyo half-cook na siya bala, kag amo ang pagbutang mo sang itlog, budbud mo dang itlog nga nabati mo, nga may gamay nga asin. O hindi gani, inang fish sauce na. Sus manamit na ina siya, doon garnisan mo siya sang pino mo nga na slice nga sibuyas, dahon, o solve. Parisan mo sang pinerito, kung pinamalahan. Kaya naging paris mo tawag, pinerito. Kaya paborito sang iloy ko, pinerito. Kaya ako lang dati sugba-sugba, o to patong lang da sa, nga, bisan sa kung wala ka man da grill, pwede gilang kalaha, ipatong mo siya, di ba? Hindi gani kung may ara ka da oven toaster, pwede mo man siya may isugba para hindi siya batok kag sunog na. Amo lang na ideya lang bala mga anak. Okay na paniyaga ko, okay kid. Plus, papag-abot ko di may selebrasyon pa kay ti birthday sang isa ka matahom namon nga dalaga diri sa Action Radio. Ang amon magandang dilad na si Action Eden Aboso. Aba. Mandamo kami di dalaga nga mga matahom iya kag sexy pa. Isa pa lang ina. No? Pero mahibaluan pag inaton kung sino pagid ang pinakamatahom. Kaya pinakamatahom amo na kuno makapamana mo, no? Ti unagid si Miss Miles, di ba? Si Miss Miles De Leon. Amo na siyang una iya nga naka Miles Robles De Leon, na pangalan niya De Leon. Siya gid sa mga millennials namon, sa mga teens namon, kami ARB teens mo. Pinakagwapa sa ilang apat, siyempre si Miles, una si Miles pamana mo. Aba, may magasunod naman, sino ayhan sa nabilin nga tatlo, si Action Eden, si Action Dorel, si Action Ann, sino ayhan? Hindi ko mag-una, kaya kung nakigan ko na niya. Pero happy na ko na sa mga life, sa mga anak ko nga inaki nga, ay makakadlaw kaginasi. Pero si Eden, amo na siya ang matahong nga babayi, matahong nga linay, pero sa pagkabugoy, ako yung sa akong gina-term na galin, bugoy nga babayi, pero mahinhin. Maisog pa na, binyo lang, lawg-lawg, ang Action Eden. Di ba, Miss Ems? Okay na to, diretso ka na, diin ka naman karon makadto. But anyway, sa aton dira mga senior citizens sa nakambal na ni Tita Wilma, ano iyang inyo dira? Ngagin panyaga, abi pa share diri sa aton kay inaya mapuslanon gid. Kag mabalaan man sang aton sini mga palangga dira nga nagaupod sa aton man karon nga hapon sa ila mga radyo. Yes, pa share ana nga itong text hotline sa 0963-757-0874. Again, text hotline 0963-757-0874. Send nyo lang na kay basahon na ni Tita Wilma na magluwas sa itong chatroom sa FB Live. Kag magluwas sina sa karon man nga hapon, mabasa kita sa sulat, malawig-lawig ang iya sinisulat, pero ginutod ko lang, anak paamo ko na, inabala hindi malikawan sa mga mag-ululutod, no? Hindi lang ang kahisa, kay ti ara na sa aton duna na naiya sa tawo, nga may ara, ginaiya, kahisa nga mabatsyagan, pero depende man sa tao kung imo ma-handle ina kag imo ma-control ang kaugalingon mo. Tingong kaisa hindi man malikawan nga pati sa magululutod, magluwas sa amigahay, amiguhay, di ba? Nagatuhaw gid ang kahisa. So ang munang kaundan problema sa magutod, isa na aton inabasahon karon nga hapon. So upod man sang inyo mga maayo nga mga suggestion, opinion kag advice, bo nalipay gikon ako mag-react kamo maghatag kamo sang inyo mga opinion mo na kay damo man kita makuha kag sila nga nagapamati ang iba natong mga palangga nga mga tagpalamati kag ang aton man mismo sender abi mo ga-react na sila sa messenger ni Tita Wilma kag naga-response nga kadamo man gali sang nagasabat sang ila sini sulat nga ginapadala via messenger. Na mo siling naton kag magluwas sinaong inyo naman nga horoscope karon. Bantayan ninyong inyo tag sa zodiac sign. Ina naman ang aton horoscope explain naman ni Titi Wilma sa ibanda bala nga naga-react negatively.
ang kay Tita Wilmaya, kung naghahatag kita horoscope, kalingawan talang niya, way ko yung nagsiling nga sundon nyo na, himuon nyo na, or amo na matabo sa kabuhi nyo everyday. Kundi, kalingawan naton ina adlaw-adlaw. Spices bala, panakot sang aton kabuhi adlaw-adlaw pa mo ka na bala. Di kituon man gid, no? Ma-divert ang aton bala nga mga sitwasyon sa aton kabuhi. Hindi nga hagay lang kamo dira ugtas, hindi nga siling magluwas sa ugtas-ugtas nyo da sa kabataan kag sa pagsinalayo nyo da sa sulod sang balay. Siyempre man, ara man, ano pag ganiti Tita Wilma? Ang aton man nga kasakoon na hindi nga isa lang or ang problema duna na iya sa aton, di na madula adlaw-adlaw. Amo na nga nagatinguha gid ko nga makahatag man horoscope kay malingaw taman ka mo bala. Ay, doon sakto tawi ako. Ay, hindi bala tawi. At least, may reaction halin sa inyo, paamo lang ta sina. Kag sa mga nagahulat man sa ilang mga lucky numbers, kay iban ginaswerte. Sa tawi ako, numero hambalan, huwag ko na swerte, no? Sa mga lucky numbers, kag lucky colors nila, happy na ko sa inyo man mga pagsabat sina. Mga reaction. Ngayon na makakadlaw ka man bala, or makapasalamat ka man sila sa ila bala, the other way around bala. No, mo gina yung aton life diri sa kalibutan. Bawo paamo kay na. So, relax lang dira, ano? Relax lang kita dira. Kag init-init, ulan-ulan, paamo kay na. Pero as mentioned ko man kahapon, na mensyonar ko mo, no? Ang mga klases ang allergies sa panahon sang tig-ilinit, di bala? Ay, perti ako ginatake ko. Buwara naman siya, nagtikaltik naman siya. Hindi, share lang na iyang akong sinyo, di ba? Nga, may ara lain-lain nga klases ang allergies mo, no? Sa panahon sang tig-ilinit, no? Sa panahon sang init or summer, shall we say, kay ti amo naging mana, kaging deklarar, naging may formal, sang nagligad pa nga bulan, abaw katahom sa akong mga dalaga maglalabay sa akong kilid. Well, anyway, sa sini nga panahon ilabi nagahilapit ang Holy Week, kadamo sa mga plano kay ti malawig-lawig ang ang break sa trabaho, ang ibang nga plano, diin sila mabakasyon, diin sila ma-spend sa ila Holy Week, diin sila makadto, mga hay mga anak, ti kabalo naman kita na iban kadto sa beach, na sa mga beach, sa mga farm, sa mga resort, ma-overnight, ma-stay sila sa mga may kaya-kaya na iya. Ti kita ara man sa aton panimalay, pwede man kita na gihapon, di ba? Pagkapamalandong, pwede man kita nga malingaw pagkatapos pag resurrection na Domingo de Pascua, makalingaw-lingaw man kita upo sa aton pamilya, pero hindi gyapon makaluwas iya sa ipikto sang tuman ka init nga panahon. Ilabi ng allergies, may ara gidiya, no? So, sa aton man pagpanalaw sa paamo naman sa aton pagpanalaw sa nakitaan ko, may duha gali ka klase sang allergies. No? Ang isa sa mga allergy, amuin ng allergic rhinitis. When we say allergic rhinitis, ang involved dira iyang aton sini airways bala, ang aton ilong pagkadto sa aton tutunlan, di bala? Baw mangatsi kasi lang nila ba may allergies siya. Ano ina nga allergy? Amo na allergic rhinitis inang magatsi ka, di bala? Pagkatapos inang pagpangatsi mo nga nagalumaw-lumaw gid ang mata mo sang luha paamo kana bala. Kag dason may feeling ka nga ang dulunggan mo makatul sa sulod pero wala man tutulis. So sorry sa mga nagakaon dra. Sang imo ilong, pagkatul sang imo ilong, pagkatul sang imo tutunlan, isa ina sa mga palatindan sang allergic rhinitis. Na mo na iya isa sa mga tidamo abi ninyo sa tig-ilinit damo na posible nga mahatag sa aton allergic rhinitis. Ay nang pagbalik-balik na ton nga pangatsi siling nila adamo lang na siya yambuok do mga amo nakasami naton wala ta kapaninlo ngani kinanglan ma-general cleaning kita do mga amo na bala kay ning allergic rhinitis na kun ang imo bala immune system naga-react. Kung mag-react sa aton immune system sa mga particles nga nagaupod sa hangin sa nada ang yabok, isa na dang mahaklo naton na mga amo na siya. Gani para malikawan nato ng allergic rhinitis, importante nga mintinahon ginato ng katinlo sa sulod sang aton panimalay. Ang pagpaninlo naton permi makabulig sa
pugong sa pagtapna sang pagtubo sang inang mga molds da bala na mga molds o kung inang pag-angkon sa makita mo da may mga dust mites da kita ay abaw nagakamang-kamang ka mga pino pa na nga daan. So kinahanglan mga iloy sa puluyan or sino man dang in charge sa aton puluyan kung ara ka mo dira, kung wala man obra kada weekends, bisan nag-istorya ka mo galantaw TV, mga kasingit-singitan or mga ginsangan, mga corners na bilas ang inyo balay, galantaw ka mo da TV, ang imo kamot gaman ni obra, at least makabulig inaabi ninyo ha. Ganito mahimo likawan gid nga mangin mayabok ang pila ka mga lugar sa aton palibot. Especially ang aton man lugar nga sa din damo tanong o kung mahilig kapag mabutang tanom sa sulod sa balay pero nami di bala kung may aday buhi nga tanom nga ibutang mo sa inyo sulod puloy-an nami gid man siya kay nga gina-absorb yang init na makahatag siya kabugnaw gina-absorb niya ang init tapos naga-release siya sang oxygen nga aton man mahaklo makabuligid sa aton kag syempre isa pa gid makabulig man sa aton ang ginatawag nga proper hygiene kinahanglan amo na balang nga kun may ara ka manotisyahan nga may mga sentoma na ti ang ibanda dayon basta gani may allergy ka count ano gani aning bulong dayon sa over the counter mabakal iban nga preparar gina nakikadamo na yung mga antihistamine bala na makabuligid na ano pa gining isa ka klase inang skin allergies na inaya akuon ko na nag-experience siya gid kuya sang skin allergies rashes porti kakatul-katul mo pamayo lang gani kay hindi kitaon kay wala diriya sa mga diri ko bala sa folds na di sa magpilo-pilo di balang imo nga siko diri sa tubangan or let's say sa likod or dughan sa mga singit-singit o luko-luko ano di ba damo na siya tubuan ang skin allergies pwede sa imo likod pwede sa imo ilok pwede sa imo batiis sa imo pain ng mga part bala nga permi iya ang part nga sa diin permi gina balhas na amo na kinanglan limpyuhan gid na permi na ay amo man na masilinaton ko naga overreact man nga ton skin sa isa man kabagay nga iya bala matandugan na muna siya kung may mga bacteria may kagaw dati tapos gid no kag mo nang ginatawag nga contact dermatitis inang makasagi kundiin na mangatul ka aba may rashes gapula-pula dayon tinagaresulta na sang pagpalamula di bala katul imo panit kag may posibilidad nga ano gani makaresulta ina sang hives o kon ang pag-angkon sang mapula-pula kag magluwas ang gagapula-pula na sang klase sang arthritis may gabitog-bitog pagid na may gabitog-bitog ti amo ginang pinakakatul ti kung kaluton mo may tendency nga maglapta pa siya na kag ang mga symptoms nila para sa skin allergies may posibilidad nga magagwa ina gilayon o kon pagwai sina matapos na ma-end na siya mga 1 to 2 days maperte pero hindi mo pagkaluton ting iban sina ending ginaimna nila dayon sang bulong nga over the counter bala na over the counter for allergies sa nahambal ko kay ina antihistamine na ang iba naman may mga ointment na sila nga ginabutang di bala just to minimize sang kakatul di ba amo na siya amo na kinanglan halong-halong gid na kung may ara ka skin rashes or whatever, kinahanglan maghalong. O kung ikaw pagid, ano pagid tawe, magluwas nga permi ka biginabalhas, kung permi pagid ka mo nag-outing, kag nag-swimming, kadto sa beach, pero dapat kinanglan alerto, kaya dapat may napreparar ka na dahil nga daan, sa kung ano man sa pag-angkon in case ng skin allergy, nga tungod sang mahigko iya nga tubig sa either sa swimming pool o kung tubig man sa dagat. Kag kinahanglan kung magamit ka man sunscreen
Ay, lantawon man sang maayo, si saon mo man ha, kung inabala, okay man, kay nga may allergy ka gali. Basi kung imbis makabulig, maglala pagid siya na gani para malikawan man ang skin allergy, kinahanglan sa gihapon ng proper hygiene para mamintinar mo ang katinlo sang imo sinilawas. Check mo man ang mga produkto kag syempre para hindi siya maglala bala na kinahanglan mo man of course treatment. May ara nga mo as mentioned ni Tita We, oral medicine ang ginainom, di ba la? Kag dapat man naton hibaluon no ang aton sa ni skin condition sagwa or masiling na iton ay kapin pagid kun feeling mo daw ay gapati sa bulong daw nagalala iya ano nang himuon mo kadto ka na lang of course sa doctor di ba la kun imo skin allergy wala nagaayo kun sa imo makitaan mas pagid siya nga nagalala nami gito tani mo kon makita nila bala ang pic no ang pictures ang lain-lain ng mga skin allergy sa mga nakaupo diya sa FB Live na makita na nila ang lain-lain nga klase sang allergy magluwas sa allergic rhinitis. But anyway, pila lang ina sa mga informasyon man nga atong gina-share sa inyo. Pero sa mga rashes or skin allergies, ganing iba nagapati, bisan as mentioned ni Tita We, no, itong gaw-gaw lang, na, ang tayubong, i-mix klahan mo siya sang baby powder. Ang iban gani, bisan pulbos lang, baby powder lang, gapati na. Tina iya mga mild lang ina. Pero let's say, kung medyo nagalala na gid, kag daw wala nagapati, ang kakatul daw nagasigi pagid na kag daw maglast na siya mga 3 to 4 days ay kinanglan mo na iya doktor kinanglan hindi ka gin mag self medication basta may allergy ka ba mga anak di gin mag self medication kay imbis nga mabuligan ina mas pagid ina nga magalala. Okay, alauna 56 Action Radio Philippine Standard Time ang aton anay kadtuan naton na mga produkto sang Dr. Alfred's ang mga batandaan. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga ka-aksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2020. Okay. Sorry. Manamyaw ko na sa mga araiya na kaupod sa iton sa Facebook Live, no? Mayong hapon lang dira. Wow, salamat gid, na? Ba si Sir Alex Montesa, nagapod sa itong love mayong hapon, Tita Wilma, ari lang ko din nagapod sa imo programa. Share, done na, Tita We. You got this. Thank you, sir. Palihog na lang ko patamyaw sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo, Document Mayo, sa Rochester, Minnesota, Ma'am Jean Kirilagdon, sa Phoenix, Arizona, kay Sir Noel Amar, kag Ma'am Lily King, Sir Meleli Oligo, madam og nga salamat. Keep safe always, Tita Wilma. Yes, sir, sa imo man salamat. Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon. Thanks for the big heart. Kay Martin Aliling, good afternoon po. Wow. Gaulan naman da, Ma'am, sa La Carlota. Pa mo, kay na bala. April Joy Gaston, good afternoon, Tita Wilma. Monitor via on air, please greet lang sa mga suki mo di sa Purok Mahigugmaon, Barangay Tangob. Kay Chay Buday, Pilingon or Pilingon, kag kay Lola Ortin Tortosa. Makasmile gini sila ta, try ko gid karon on air, ha? Thanks gid. Homa Lumina, ara man siya, salamat gid sa imo. Wow. Sir Lester Ray Benitez, good afternoon, Tito We. Keep safe always and God bless. Patamyaw ko please, Tito We, sa asawa ko. Kaya yes sa May Katagi Benitez, dira sa Sumag National High School, kag sa anak ko, Aya Fire Benitez. Sir Ray, thank you so much for the stars you sent. And thank you also for what you've shared to Tito Wilma, na. Thank you, good sir. Well appreciated ko, gid. Thank you man kay Ma'am Ayesa May Katagi Benitez, asawa mo, kay Ma'am Ayesa. Nagkadtudi sa gali sa station, tiwala kami kataway, kami kakitay. But anyway, sir, hambala lang si Ma'am Ayesa. Salamat, gid ha, na from the bottom of my heart. Mado kanta ba? At sir, keep safe always. Stay healthy man. Thank you, good sir, na. Tita We, pakigwit lang happiest birthday to Miss Beautiful Eden Aboso. Bao, ambal ni April Joy. Gaston, happy birthday lang ko no Action Eden. Paitamyaw please to We. Kay Stephen Gonza Simbet, dira sa Mayla Carlota, Dana, Sir Lester Ray, thank you, gid. Pakigwit man sa mga taga City Ubos sa San Enrique. Salamat, gid. Pareho na Sudan, Action Tita We, baw na meet, gid. Ma'am Ana Sinoro. Basta hindi lang balalata, bala ma'am. Ako nga din magluto, mahilig ko sa half cook. Nami, no, yes. Basta, hindi pait ang amarguso. Kabalo kayo magluto nga, hindi pait ang amarguso mo, pamok na balatikal text. Tawe, At Tita We, si Mama Galantaw sa imo live, Rolly Alferez Baltar. Hi Mama ni Rolly, salamat gid sa imo, mayong hapon lang dira. Good afternoon, Tawe, ari lang ko diri. Gihapon sa Purok Mainuswagon, Barangay Bay. Taga-monitor sa programa mo. Stay safe and good health always. Sir, salamat, gid ha. Salamat and God bless us all. Yes, sir. Hil Javier. Salamat, gid sir. And thanks also for the stars you sent. Ta-share ko lang amon sudan. Ginisang amunggo nga may kalabasa kag balunggay. Wow, healthy. Wow, healthy gid, no? Masustansya.
nami gina sa mga kabataan Inday April Joy. Thanks for the many hearts you sent. Na mayong hapon Tita Wilma from Baby Gregorio Yulo. Mayong hapon Inday Wilma, ari lang kami diri sa La Carlota City naga-monitor halin sa kay Mario Bacauco Erad. Salamat gid mayong hapon. Ano mo si Manang Helen Bacauco? Mayong hapon lang da. Tawe, good afternoon. Mag-greet ko kay Action Inday. Yeah. Kay Action Inday Eden, nga gwapa, cute pa. Happy birthday sa iya, Tita We, ha? Kay Tamyaw Kumanday, Thelma Iguico, Lydia Bibing, kay Jennifer. Gapamati via radio now. Salamat, Tita We. More power and God bless you. Pagid, to Wilma. Sir Jory ni Pomoseno, good PM, Tita. Watching in Langka, Pinaginpinan, Moises Padilla. Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayong hapon. Ma'am Marjorie Ward, good evening. Hambal ni Ma'am Marjorie. Yes, ma'am, good afternoon sa imo. Okay? Ga-monitor kami always sa Tagda Zone 3 sa Hinigaran from Chufilo Española Jr. Mayong hapon lang dire sa imo, sir, na? Sa mga taga-Tagda Zone 3 sa Hinigaran, mayong hapon lang, na? Okay. Ang allergy, Tita Wilma, usually sa mga food nga ginakaon naton or sa mga pollen. Yes, agree ko da, ma'am. That's right. Na? Hasta lang tadaan na karon naman ta, dugay-dugay, balikan ko kamo, Thank you, kid. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangybahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod. Philippine Standard Time. Good PM, tita ga monitor gali sila sa tunga sang kampo. Sila ni JR Tolentino kag tata sa Barangay Talaptap, La Castillana. 5696 madamo gini salamat kag ayong hapon. Ay naiwi si Hado Norman Muni, good PM na gatutok gid ko permi sa program mo. Tamyaw lang ko kay Chinelli Awakay sa Sumag. Gapamati man siya sa program mo sa Sumag. Okay. Ay, Norman, yes, kamusta na ikaw? 5702. Dira ka na sa Sumag? Okay. Kamusta lang sa tanan? Kag syempre, dira man sa Sitio Ubos sa San Enrique, sa inyo man tanan-tanan. Monitor, good PM, tawig ga monitor lang ko diri. Tamyaw lang liw kay Mary Grace Crisostomo, Leo Fel, kag ng Judah. Thanks, Gid. 9590 mayong hapon lang direk kag salamat gid kag magluwas pagid sina good PM tawi greet ko lang pakaisa ko sinang Belinda advance happy birthday March 31 I love you nang stay safe always from Bernadette. Okay. Okay, mayong hapon titawi si Roses Raimundo ni taga Maaw ginagreet ko lang gali si Raymond Flores taga Manghanoy, La Castillana at 12:46. So enough na siya anay kay si Tita Wilma magabasa sa aton sulat sa siniiya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhis ng tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga itong letter sender sa karon nga hapon. Tagala Carlota City. Tagala Carlota, kag nagapatawag lang na siya sa ngalan nga si Inday Lucy. Lucy lang indugangan ko lang na Inday. Kay Lucy, kag ang mensahe ni Lucy sa aton ni Facebook page Action Wilma Sugaton, nagasiling. Hello, Tita Wilma. Kumusta ikaw? Kag sa tanan nga staff sang Action Radio Bacolod. Gusto ko man mag-say hi sa mga listeners kag viewers. Tita, ako damo man experience, pero may problema gid. Tagua lang ko sa ngalan Lucy. Nagpabadalaman ko kay gusto ko magpangayo advice sa imo na tungod sa akon utod. Halin sang gagmay pa kami, nahisa gid siya sa akon. Hasta nga nagdalag ko kami, mas naglala pagid ang iya kahisa kag kaimon. Tawga lang siya kay Liza. 3 lang kami ka mag-utod, Tita Wilma. Si Manang Liza, siya ang kamagulangan. 1 year lang gid ang amon gap nga duha.
Kag ambot wala ko kabalo kun nga nga wala ko kabalo kun nga malapit sa akon ang balatsyagon sang amon mama. Siya gid na mismo naghambal. Galain gid ang iya buot. Gani wala ya ko ginabugno. Una gid na anay, bilog gid siya nga adlaw wala bugno. Hasta makalabot pa na sinimana. Kag kun baklan gani ako bag-o nga bayo sang una sang gagmay pa kami ni mama, nahisa gid na siya. Bisan si papa kun maghatag man sa akon, nainit gina siya. Nagaduros ginang iya mata. Pero wala ko lang ina ginasapak, tita. Galing ang indi lang nami, kay ginachikaya ko sa mga pagkaisa ko. Di nalainan ko kay kalaway balatita. Kun pamangkuton ko naman siya, kun nga amo ina ang iya ginapanghambal sa akon sa amon mga pakaisahan. Wala man siya kuno. In short, butigon siya. Ang ginahimo ko, ginapasensya ko na lang para wala gamo tungod magulang ko siya. Pero hindi ko na matake, tita, ang ginahimo niya sa akon sa karon. Actually, ang akon work ara sa Bacolod. Ti subong tungod sang amon conflict nga duwa, nagaplano ko, tita, nga mag-board dira sa Bacolod para magkalikaw ako sa iya. Tutal, may obra man ako ya. Samtang siya, galain-lain ang iya obra. Gani, hindi yaman maplastar sang maayo ang iya kaugalingon. Ang plano ko nga magsiparar, tita, kag mag-board dira sa Bacolod, husto man na. Lapit lang tani sa ginaobrahan ko para nga makalikaw na lang ko sa treatment ni Manang Liza sa akon. Hasta lang dira, Tita Wilma, salamat gid sa pagbasa. Lucy. Okay, sa imo, Lucy, salamat kag mayong hapon. Pasensya na hakid ko lawig sang imo sini nga sulat. Very detailed gid. So though, siling ko maayaw-ayawan gid ko. No? Ang imo nga mga ginpang saysay nga mga hitabo tanan. Pinangwa ko nang understandable, hindi na ko kasampot kay understandable naman. Hinaya pala daw, understandable naman ang conflict sa tunga ninyo nga mag-utod, especially ni Manang Mulisa. Kung may obra ka ara naman siya. Kung may obra ka naman, kung may ara ka naging man obra subong kag maayo naman stable ang work mo diri sa Bacolod, ti ara ka naman sa husto nga edad. Masarangan mo naman, di ba? Wala sing malangin kung maglisensya ikaw formal kay mama kag kay papa mo nga maboard ka na lang diri sa Bacolod. Ihambal mo sa ilang kapoy ka, muna bala, kapoy biyahe. So, instead nga ipahuway mo, ibiyahe mo papauli. Nami man na siya. Basta nga, sa pamatyagan mo, makabulig sa imo, kag makapaayo sa imo. Wala gidi na problema. Amo inang mayo mo nga himuon sing sa kada pauli mo ga struggle ka sa makita mo, ga react ka silently, hindi mo man mabungat, hindi mo man mahambal, hindi mo mapautwas, tungod nga nagalikaw ikaw sangga mo. Tituod ka budlay, mag-amusin ng pagsinalayo mo, na abi mong nanamian ko lang sa imo, kay pagrespeto mo sa magulang mo is aragid. Wala mo siya ginapatulan, kundi gina-intindi mo pa siya more, na nami nga bata, na kanami gid sa imo, na hay hoo.
hambalon mo na lang na siya bala one time istabyahon mo na lang siya manang lisensya ka, hindi lang ya kay mama kay papa ka maglisensya. Respeto man kay magulang mo siya, no? Hambalon mo siya manang ining mas mayo guro ining didto lang ko anay sa Bacolod maboard pa mo kabala para hindi ko ayawan na biyahe, hindi ko kapoy makapahuway-huway pa ko kung nato lang ko didto na kaglapit lang sa akon ginaobrahan. Kag syempre makalikaw man sa problema sa pagbiyahe pakadto pagkari, no? Rason mo pag ang duga nga pandemic, although nga masiling bala nga medyo nagtahaw-tahaw na, pero pwede mo na siya magamit as excuse, di ba? Pwede kid, na? Pero hindi mo pag ihambal sa iya direkta nga para na lang makalikaw, no? Para makalikaw sa iya. Kaya nga, mangaking na gina siya tapat, mainit na gina siya tapat sa iyo. Hindi mo na paggamiton nga excuse kay nga nainit ka sa ginapakita mo sa iya, ginapakita iya sa imo na kay kun ihambal mo ina mas nga magalala lang ang sitwasyon ninyo nga duha kag magadalom pagid ti kun manugid pagid siya kay mama kag kay papa ninyo kundi hindi na gid nami, no? Kag malala na gid hindi nami, girl, na higi lang na kay kun sa akon lang gid paglantaw siguro na kun in case gin man magpasugot si mama kag si papa nga diri ka sa Bacolod maboard, rason mo makapahuway ka tungod mo na sa trabaho, kapoy ka sa trabaho, mabiyahe ka pa back and forth, ti ang oras bala tapos ang peligro pa sa pandemic, pero kung diriya sa Bacolod magkapahuway ka, pwede ka man magkapuli weekend, no? Amo na lang kay basi sa himuon mo nga ina, matalupangdan pa lang ni Manang Muliza. Makitaan ni Manang Muliza, ma-realize niya ang kaimportante mo sa kabuhi niya. Ma-miss ka na niya, pati ka lang. Ay, kung siya dito ara siya gaobra sa La Carlota, ma-miss siya na ikaw. Ang kamagsilimay, good mo, ma-share ko to gudo kay Inday Lucy sa Bacolod. Ay, doon kakalipatan niya na kami dihaw. Daw pa mo kay nabala, wala, gid siya panumdum sa akon dihaw ba. Ma-miss ka gid na iniya na. Kag, hindi lang amo na kung maglisensya ka guro kay mama kag kay papa mo, maintindihan man na nila nga ti kapoy ka permi, diba? Kapoy ka permi, daw wala ka na time sa kung ano pa, kaya gusto mo lang ipahuway, kung magpauli ka, ti kung weekend, daw wala ka na gidya pahuway, na kaya ti ang imo focus, ara man sa mga ulubrahon sa inyo balay, di ba la? Maintindihan ka na ni mama kag ni papa. Kag magluwasi na, kung pasugtan kag nagmandari sa Bacolod, or if not, samtang wala ka pa makalisensya, ma-pray ka gid, na? Pray ka gid kay Lord, nga i-grant ang imo prayer, ang imo wish pa kay Manang mo, sino to? Kay Manang mo Liza, no? Kay ikaw gali si Lucy, na? Kay Lucy, na? I-pray mo si Manang mo Liza, nga kabay, may tagan siya sang kasanagan, na? Matagaan kasanagan ang iya pamansaron, syempre, upod nang iya sinibalatyagon sa realidad kag sa sitwasyon, kag syempre hatagan man si Manang mo sang mga maayo nga panimuot, kag mangin maayo man siya, ba mo panabala, kag makita niya, mga matalupangdan niya, ang iya mga sala nga ginahimo against you, di ba la? Sala niya sa iya kaugalingon, kag sa imo, kag basi pa man lang matalupangdan niya, pati ng iya work. Nga nagalain-lain ang iya obra. Nga nga daw, hindi niya maplaster maayong iya kaugalingon. Something wrong sa iya. May ara, diferensya sa iya mismo, kaugalingon. Kag mag-abot gina ang punto nga iya man ma-realize nga importante ka sa iya, kag magsiling siya gali nga, I love ko man galing manghod ko, a sister ko, di ba la? Amo na siya kay balaan mo, kung kaisa ang isa ka bagay o isa ka tao, hindi mo matalupangdan ang kaimportante sina or niya sa kabuhi mo, net unless nga madula siya or makapalayo siya sa imo. Pagpalangga, importante gid na? Pagpalangga, kabalo ko palangga mo si Manang Mulisa.
Keep on praying for her, di ba la? Updagit siya sa pagpangamuyo mo. Kay ti once nga palangga mo, handa ka man sakripisyuhan ang tanan mo para mangin maayong pagsinalayo sa sulod sang balay, di ba la? Ha? Pray mo gid kay Papa Jesus nga mag-ayuhay ka mo. Nga taga niya ikaw maayo panimuot, palanggaon niya ikaw. Kay makita mo mangin malipayon ka mo nga mag-utod. Makita mo, mabatyagan mo nga kanami gali sang sulod sang panimalay kun ang tagsa-tagsa nagahigog maanay, nagahangpanay, nagaintyandihanay, di ba la? Nan amo na siya kag mabatyagan mo nga may concern ang tagsa-tagsa, may kabalaka ang tagsa-tagsa, kamiyembro sang pamilya, day Inday Lucy. Wala sang imposible sa mahal nga Dios. Tandaan mo ina. Sa aton pagpangamuyo, hindi lang para sa aton kaugalingon nga kaayuhan ang aton ipangamuyo. Magluwas sa aton kaugalingon nga kaayuhan ang aton ginikanan, ang aton pamilya, mga kapamilya naton nga ato sa mga malayo nga lugar nga nagapangabudlay kag mga nagabulig man sa aton nga ari diri sa Pilipinas nga nagasakripisyo kag nagaantos man nga palayo sa aton lamang nga mabuligan kita nga pamilya nila diri doon ginaton sila tanan sa aton pagpangamuyo. Imo mga friends na tanan mo nga friends, pati na ang mga friend mo nga nalainan mo sang buot or may lain sang buot sa imo, although nga nakahimo na ikaw effort nga maginayuhay, kag kung wala man lang niya sa ila, okay lang na as long nga ikaw nang nagpaubos kag nagpangayo sang kapatawaran or whatever gin man ang diferensya. Kay kanami batyagon halog sa dughan kag badula ang mga hinanakit kumbaga mga hinanakit kag kalain sang but nami yaday ang nagapangabuhi nga may kalinong kag katawhay sa imo kaugalingon. Kag nami ang wala nga madula ng kahisa sa heart ni manang mo. Ano lang na, pakita mo lang bala nga importante man siya sa imo, na? Importante siya, bisan hindi sa magbugno sa imo, bugnuha siya, kay love mo siya, kay magulang mo siya mo, bay ilang da ako ni-ignore ka niya, importante man ng Liza, love ko ikaw, na? Inday Lucy, salamat gid. Kabay pa nga ang imo man mensahe diri sa anton This is my life. Makuhaan man leksyon sa iba naton nga mga kauturan nga nagapamatik ang nagaupod sa aton. Makatagman sila sang ila opinion sa aton sining text hotline, no? Send nyo lang sa aton text hotline 0963-757-0874. If not, sa mga nag-upo naman sa aton online, pwede gininyo dira ma-share, no? Kaya sa aton sini chat room, ang inyo sini nga mga mensahe. Padala nyo lang dira kay basahon man ina karon ni Tita Wilma. May sabad-sabad naman sa iton nga chat room ho. Ayoy, unahan, hoy sorry ha. Hindi ka muna magpati-pati ha. Man magpadala-dala gani ka mo dira. Bo Ginoo ko. Magpadala-dala gani ka mo dira kang mabiktima ka mo. Basi basulo nyo si Tita Wilma ha. Sorry gid mga anak. Ako nag-hambal na ko ngayon. Iban nga daan mga intulin, mga manug-into lang kag manugpatalang. So kung magpadala-dala ka mo dira, ti hindi na naato niya sa labdon sa inyo. Na? Okay, salamat gid kung kamo magpadala sa ang inyo man mga inagihan sa inyo kabuhi or ang inyo man gina-experience sa karon sa inyo kabuhi. Pwede nyo ina mapadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio. Will Rose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Pwede nyo man ma-drop by there is Action Radio. Hindi gani pwede nyo man ma-send sa aton kung may Facebook account. Kamu sa aton sini Facebook page. Action Wilma Sugaton. Hindi gani sa aton man personal nga account. Wilma Antopina Sugaton. Miss Jane Candido Hildori, salamat. Good PM. Kuno tawe. Happy birthday, Miss Guapa Action Radio Eden Aboso. Halina ka, Ma'am Jane Candido Hildoria from Sumag. Yes, ada man si Sir Rufino Eragabino sa may Handumanan. Si Pedrito Barrientos, Tita Wilma, magapamatigid ko permi sa imo programa kay nanamian gid ko sang imo tingog. Puriyabuyag lang, sir. Thank you, gid ha. Okay, Marjorie Ward. Ay, hindi may ara. Si Karen Akupan,
di ka mo na magpamati kay Karen Akupan ha, kay kaluluoy gid ka mo kung mabiktima ka mo sila. Ha? Ha ha ha, lipat ko. Miss Jane, okay lang ina na. Salamat gid kag si ni Marjorie ni Ma'am Marjorie Wardaw. Hello friends, this is a great ambot halin kay Karen Akupan na siyang statement. That's not good, I think, na. Lucy, kung ako sa imo ayuhi lang gid ang imo utod, kag inchindiha lang, show her that you love her for being thoughtful and be kind to her. Correct gid mama mo nang hambal ko gina. Sa mga mag-ululutod mahisa-hisa gina. Yeah, naka-relate ko gina sa akong life tuod gina iya. Kay kun malayo ka na sa ila, they will change their attitude towards you and they will miss you truly. Agree. Salamat, gid. Ay, ho muna dinoy. Abaw, oo. Never mind sa mga messages ngayon ni Karen Akupan. Ha? Kadamo sa inyo, ginapang mensyonarya sa iton, sa iton sining chat room. Tsak to ginatawi kung pwede gid siya mag-board para iwas anay sa utod siya nga nagakahisa sa iya, pero hindi lang siya maghupot sang pagdumot kay utod siya na. Pray always lang siya kay God. O, di ba tawe? Yes, agree, Miss Virgie Alpinda. Ara lang sila ni Nanay Isabel. Sige po nag-aupod ang monitor from Victoria City. Tutoy Edilao, salamat gid. Marilo Trevilla Catinoy, salamat man. Ay nga mga anak kamo, ari, kailan taon ta? Siling man ni, Inday Rona, good afternoon. Salamat. Monitor lang ko sila ni Mary Grace Crisostomo Liofel kag ng Judah Thanksgiving. Kaina sa nakabasa ko na Inday Ron sa online. Halin naman kay 1780, good PM tawin, sakto gina ang plano niya nga mag-board para makalikaw na lang siya. Tapos, hambalon mo sila nga ma-board ka tungod kamahal ka pamasahe, kag tuod ginman nga kapoy siya sa biyahe, kag kung wala ka na da sa inyo pangitaon niya ka na pangitaon niya ka na sa ulihi. Thanks gid 1780. Baw nga mga anak, salamat gid sa inyo nga mga reactions. Okay. Good PM, Tita Wilma. Mayon agani nga maghalin siya para marealisar sang iya utod ang iyang hindi nami nga batasan. Hindi na ko na magambala. Okay, salamat gid 2128 ha. Kamusta ka na sa mga staff ng Action Radio? Tita Greetman Palangga ko si Edward Sarudo sang Isabela mayong hapon lang deraan. Langga, Miss Tanaka, kaghalong permi panamyaw halinman sa palangga mo si Ann sang Bagao City, 9698. Adaman si Inday Wilma Inocencio sa may Isabela. Okay. Tawe ang iya kasaysayan, di na to nadula. Ang iya kasaysayan, bala daw parehas sang gospel sang Sunday, the prodigal son. Tama na tawe. Amo na ang ebanghelyo sang Domingo sa simbahan nga ginwali sang pari. Okay, thank you gid Ma'am Verds. 2:23 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang
sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksaka. Dinoy, happy 9th birthday. Okay. From Murcia. Okay. Kay Monica Dinoy Suspeni. Happy birthday. Siling ni Ma'am siling ni Ma'am Marjorie Ward, Tita Wilma, pareho inasang story ni Joseph and the 12 tribes. Correct na, Ma'am? Bata sa Bible nga ginahisaan sang iya mga utod, nakahibigig ko bala sina nga story mo. Makita mo na, matanaw mo na every Holy Week. Yes. Tita We, please kindly greet happy birthday kay Action Eden Aboso. Halin kay Sir Hill Javier. Salamat, Gid. Ay, may reaction pa din sa Ma'am Julie Militado Patrimonio. Ito, blood is thicker than water. Na bayaan ka man sang iban, pero imo utod is utod, Gid, na sa ulihi. With the help ni Lord, mahumukin na ang iya heart. Na someday, pray lang ina. Na? Okay, so sa siniani nga bahin, katuan anay naton ang pagbasa sa mga zodiac sign para sa iton mga horoscope. Pero syempre, happy birthday anay sa mga nagasaulog sa ila birthday today. Marso 29, tuig 2021.
Again, kay Action Eden Aboso, happy birthday. Halingid sa bugos nga miyembro sang Action Radio Bacolod family. Happy birthday sa imo. Kabay nga mangin mabakod kapag gid ba. Mangin matahum kapag gid pa mo kanang tanda na balang girl, no? But anyway, happy for you kag kabay pang yes, your dreams will come true. Abaw. Okay, Action Eden, happy birthday again and God bless you more. Horoscope. Kay tuwan natin ng mga zodiac sign para naman sa ito yung horoscope karon nga adlaw. Una natin ang zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries amo ini mga natao Marso 21 tubtob Abril 19. Mga Aries. Kung ano man ang plano mo nga palangabuhian, iduso na ina sa gilayon, himuan na kag kung ina ginumpisahan mo biba nga previous years or last year na padayon na kay makahatag ina kaayuhan para sa imo. Kag kung ano man ang hangkat sang imo ikasarang, ba mo ka naman, kung gina-challenge kada balas ang iban, ipakita na nga masarangan mo ina. Basta sa kaayuhan lang Kag may oportunidad nga mag-abot sa kabuhi mo. Kag kung karon nga adlaw feeling mo do kaluya para sa imo, sa imo zodiac sign, mag-vitamins ka. Hindi gani, see your doctor. See your doctor kaagad-agad. Effective. Kinanglan gid hindi pagpawalaan lang. 17, 31 kag 41 mga maswati nga numero. Pink is your lucky color. Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20 tugtog Mayo 20, may ara bag-o iya nga pamaagi or strategy nga nagsulod sa imo pamensaron nga dapat inagamiton mo man para sa maayo nga dalagan sang imo ekonomiya. Wow. Kag magakomporme man ikaw sa mga suwestyon nga iga-suggest para sa imo. Especially sang may ara pagid pamangkot, let's say sa imo ginaobrahan ang inyo sini boss nagapangayo sa mga suggestions angot sa kun ano man dara, pwede mo ma-suggest inang imo iya nga ginaplano. 2, 15, 27 kag 32 ang mga masuwati mo nga numero. Green is your lucky color. Mga Gemini. Ang mga Gemini naman itaw Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Yes, Gemini, pila mo kaabyan ang makabulig sa imo nga matadlong mo ang sala nga pagtan-aw mo sa ginatawag paghigugma. Heartbroken ka, Gemini. Hindi. May ara kaya friend nga concern gid sa imo kag makabulig gid sa imo para makoreheran matadlong ng imo pananawan sa ginatawag paghigugma. Kag kun ano man ang plano mo matagaan mo ina sang panahon. Chef the Justice Ace, I'm sorry. Chef the Justice Ace 32 kag 37 mga masuwati nga numero. Orange is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Yes, Leo, problema mo masulbar mo ina kag ang tuman nga kapigaduhon kag kapiuton masulbar mo man ina kon padayunon mo lang ang imo pagkamatinawhayon, ang imo bala pagka-cool, palayuan mo suno sa imo zodiac sign ina mga tao nga mga mahuyang, ang mga tao bila nga mga matapok, mga mahuyang tungod nga may posibilidad nga ipahamak ka pa sina nila. Maswati mo nga numero 8, Justin 9, 28 kag 31. Violet is your lucky color. Virgo. Ang mga Virgo naman na gusto 23, tubtob Setyembre 23. Abi Virgo, suno sa imo horoscope. Kondisyon naman na ang dalagan sang pensar mo, kag hindi lang ang pensar mo. Ikondisyon mo man pati ang lawas mo, kay maka-encounter ikaw sang mabulubudlay, mabulubog at nga klase sang trabaho. Dula ang kaakig nga nagamat-amat tubo sa imo dughan. Kay nga akon magtubong kaakig sa dughan mo kabugat ay mga anak ko. Dulaa ina para magtawhay kag maangkon mong kalinungan. Virgo, mga maswati ninyo nga numero 1, 29, 35 kag 40. Lucky color brown.
Sa iluhan nito ng zodiac sign nga, Leo. Ang mga Leo, or sorry, Libra tawi pa lang, no? Libra, haha. No. Ang mga Libra mo yung mga natao Setyembre 24 tubtub Oktobre 23. Abi mo bala Libra or ninyo Libra, importante makaangkon man kamo sa social acquaintance nga ginatawag. Kay nga akon may ara kamo sina or ginaangkon ninyo ina, amo ina mangin rason nga makilala mo ang tao nga makabulig sa imo or sa inyo. 13, 21, 33, kag 34 ang mga maswerte nga numero. Blue is your lucky color. Ang mga Scorpio naman, yes, Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Bodo ka ila, no? Sa mga Scorpio, do ka ila sang katawhay sa dughan. No? Ang pag-angkon bala sang kalinungan or katawhay sa imo dughan, do ka ila sa imo, nga apermi ka lang imo iaakig. Ano pa, oh? Tanan mo nga ginahimo, sala, ang obra mo da sala, ay, oo. Abi, kung may tao ka nga ginakaugtan, kung may tao kang or kamo nga ginakaugtan Scorpio, kung may tao kamo nga magluwas nga ginakaugtan, kung may tao nga nakasala pagid sa inyo, abi magpatawad ka, tundi ang pagpatawad, ka mo ina makahatag sa imo sang kalinungan, kag kalipay. 2, 7, 19, kag 41, ang mga maswerte nga numero Scorpio, red is your lucky color. Kantuay na ito ng zodiac sign nga Sagittarius. Ay mga Sagittarius naman amo ining mga tao nga amo ining mga tao iya nga ginbunag Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. May isa ka hitabo, Sagittarius, may isa ka hitabo nga makuhaan mo ina sang leksyon kag matun-an mo ina. Hitabo nga masaksihan mo gid kag makuhaan mo na sang leksyon. Importante lang gid suno sa imo horoscope kung ano man ang ginapamensar mo ay taga ay importansya kay base sukton ka sang imo konsensya. 1, 10, 16, kay 34 mga maswerte mga numero. Honey yellow is your lucky color. Hi Capricorn, ang mga Capricorn naman mo ini mga natao Disyembre 22 tubtub Enero 19. Mga Capricornian, tinguhai nga makalikaw ikaw. Makalikaw ikaw dira sa mga naga-chika-chika, na sa mga naga-istorya-istorya kang naga-binaisay para nga hindi magluntad ang di pag-intindihanay or hindi bala pagayo o mag-away pagkamuna. Kag hindi kagid magpadala-dala sa pagka-agresibo sang imo abyan. Yes, Capricorn, mga maswerte nga mga numero, 1, 6, 19, kag 39. Garnet red is your lucky color. Ang mga Aquarius Enero 20 tubtub Pebrero 18. Aquarius may intriga kang or kamo nga mabatian karon nga adlaw. Kag ina nga intriga abi mo amo ina makagbuba sang imo interest kon pasudlon mo sa imo ulo or sa imo kaugalingon. Abi binagbinaga bala hindi din magpati-pati. Magpasalamat ikaw tungod nga magapangatubang ikaw karon nga adlaw sa pagpaninlo sang imo sulod balay ay makapahalipay na iya sa imo patigo di ba mahimua ina. Aquarius, mga maswerte ninyo nga mga numero 3, Justice Ace 27 kag 32. Citrine yellow is your lucky color. Kaya tapusin natin nga zodiac sign Pisces. Ang mga Pisces netaw Pebrero 19 tubtob Marso 20. May posibilidad nga isa mo kaabyan magabisita sa imo. Posible may dala siya nga isa ka maayo nga balita nga gakalipay mo. Hagaron niya ikaw nga may kadtuan or may tambungan kamo karon nga gabi. Ano ay ina. Basta sa kayuhan, go. Kung igakalipay mo, go. Di ba, Pisces? 4, 15, 26, kag 43 ang mga maswerte mo nga mga numero. Yes, Pisces, moss green is your lucky color.
Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para naman sa itong text sa ka-horoscope karon nga adlaw Martes, Marso 29 to 2022. Inday Christie, Titawe, after sang Gemini, before sang Leo, is Cancer. Nalumpatan mo? Nalumpatan ko kung ang Cancer. Goro, Cancer siya ay, be. Di ng Cancer. Okay. Ay, sorry, gid, ma'am. Natuod, ha? Okay, sorry lang, gid. Ang Cancer, are. Ang Cancer, Hunyo 22, Hulyo 22. May isa ka bagay nga very sensitive Cancer, ha? Sensitibo ina nga bagay nga nagakinahanglan sang eksplanasyon. Kinahanglan ipaathag mo ina. Hindi ka man gilayon mag-react. Kinahanglan tun-an mo gid anay sing maayo. Ba daw okay gid. Daw timing man. 5, 24, 31 kag 43 ang mga maswerte nga numero. Orange is your lucky color. Salamat gid, ma'am. Salamat gid. Okay? Salamat gid, Ma'am Christy, ha? Leo is Cancer. Okay. Kag kay Rufino Ergabino, yes sir, natamyaw ta nakakaina dira sa may handumanan. Okay, tawe ang iyas kasaysayan bala daw. Yes, ma'am, na? Okay na, thank you, gid. Yes, dali gid lang, Action Radio Philippine Standard Time, impunto 3:00. It's 3 p.m. Oras na para mag-Primera Light Brandy. Primera klase ang Primera Light Inuman. Salamat, Spre. Ato na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Chapter 8, verse 36. What good is it for someone to gain the whole world, yet forfeit their soul? I can't say goodbye. Sa liwat, salamat gid. Inday Sharon Padilla. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ang Dr. Alfred's Green